and Community 88.1 Kader FM. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag, ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw alas 7:30 sa aga tubtob alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halin-tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalong nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid nga kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sa madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon kapag panglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangabuyo kami sa mga tao nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. You are listening to 88.1 Kader FM, 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Oras sa 88.1 Kader FM, Philippine Standard Time, alas 4:37 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahidaluan sa nagakainabo sa atong palibot. Igadulong sa inyo sa tingog na porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special
siyudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz. Ini ang 88.1 Kadar FM. Nagapalayag kita sa kahanginan pinaagi sa emergency broadcast permit na ginhatag sa aton sa National Telecommunications Commission kag ang ining estasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ang social development kag humanitarian arm sa Archdiocese of Capiz. Nagapangalagad ang 20 kita sa bulan sang Mayo tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa 88.1 Kadar FM, ako ang inyong mangin alagad, mangin kaupod ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Palantayan nga balita kag impormasyon tuloy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainabo sa atong palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Lang mga kalagad, pero bago kita nga magsugod sa aton nga programa, nagpapalabot man kita sa pagtamyaw kung mga kaalagad natin nga nakatutok sa aton nga Facebook live streaming o kung sa aton live streaming pinaagi man sa aton nga YouTube channel. Mayong hapon sa mga kaalagad natin nga padaming nga nagasuporta sa aton nga istasyon, ini ang 88.1 Kadar FM. Nagapangalagad kag pinaagi ini sa pag-certify o sa certification sa emergency use authorization sa Food and Drug Administration. Bisan nga voluntaryo ini mga kaalagad, gina-encourage kidang tanan nga magpalista sa ilang mga municipal health offices o kung sa mga LGUs nila para nga magpabakuna kay tungod ang bakuna ang aton sabat o kung sabat agud nga hindi kita matapnan sa COVID-19, especially sa mga yara sa mga vulnerable sector. Ginapasiguro man sa DOH nga ang may yara kita subong nga mga bakuna, ang mga bakuna nga available kay safe para sa aton ikaayong lawas. Minapahinumdom sa tanan ng mga kaalagad naton, especially sa mga senior citizens naton, persons with comorbidities, kag sa mga masunod ng mga binulay, ang mga tao naman o mga frontline essential workers naton, kag subong man ang aton ng mga indigent families nga magparehistro kamo subong man magkato sa mga municipal health offices naton para nga makabaton kita sa libre nga bakuna gikan sa aton nga gobyerno. Tandaan nga hindi naton makuha o kung ma-attain ang herd immunity kung hindi ang kalabanan sa aton nga kung 70% sa aton nga populasyon ang mabakunahan sa COVID-19. Magpabakuna na mga kaalagad kag ang ining advisory ang bilog nga ginadulong sa inyo sa Department of Health kag sang sining estasyon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang, dire-diretso kita mga sa
Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakaulihing nga datos ng Capiz Provincial reported recovery. Sometimes Kasak Special Coverage. sometimes sa total reported recoveries matapos nga makarecord sa dugang nga 315 ka mga bag-ong nga nag-ayos sa nasambit nga masakit. Ito naman ang record nga napatay kag sa karon naglabot na sa 1,019 ang bilog nga numero ng mga napatay. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sometimes sa recoveries sa nakarigad nga 24 oras 641 ang total death toll. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga paghibalo. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site
ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tugtog nga mangin seryoso ini nga infeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kung MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kung SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini nahimo nga mangin tunaan sa pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sa tutunan, kag nabudlayan na ginawa. Paano bala ang paglaktas ng sining virus? Ang ining virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini nahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pagpuyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan na magpalapit sa mga tawo nga may balatian kay nagapakita sang kasubang nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi na maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kung mag-ubo o kung maghatching gamit ang tissue o kung panyo. Likawan na magkadto sa mga matao na lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may nabatsagan ng sintomas, magpakonsulta girayon sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ng India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagbaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa balita Special
Nagabot na mga Okay, para sa dugang nga balita, manging kaupod naton para sa Special coverage. Personal nga pagabatunon ni Department of Health Secretary Francisco Duque ang pagabot sang dugang nga 500,000 ka mga doses sang Sinovac COVID-19 vaccine sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 2, Subo nga adlaw. Sa datos sang ahensya, naglabot na sa 7.7 ka milyones nga mga vaccines doses ang nagabot sa Pilipinas. Umpisa na nga magsugod ang vaccination rollout sa pusod. Sa nasambit nga numero, 5 milyones ka mga doses ang nagikan diri sa Beijing-based pharmaceutical company nga amo ang Sinovac. Kapin 2.5 ka milyones ka mga doses naman ang nagikan sa AstraZeneca, kag 193,000 ang gikan sa Pfizer. Sa target nga 58 ka mga milyones ka populasyon nga mabakunahan bago matapos ang subong nga tuig, masobra 700,000 pa lamang ka mga individualang nabakunahan sa kapin sa 3.2 milyones ka mga doses ng COVID-19 vaccines. Samtang sa payag naman ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo, untato na sa mga local government units ang pag-anunsyar sa mga residente sang brand sa pang-vaccines nga pagabatunon. Ini matapos ang insidente sa pagdugok sa pila ka mga nagapakbakuna sang Pfizer. Mando sini sa mga LGUs agod nga malikawan nga brand preference nga sa mismo sang vaccination sites na lamang ipahibalo ang brand sang bakuna, kag kung hindi siniluyag ang bakunang available, posible naman ini nga magpilaliwat sa brand nga gusto sini. Kaupod mo sa pagtukag pagserbisyo, ini si kaalagad Jean Reyes de los Santos para sa 88.1 Kader FM. Special coverage. Kasang special coverage. Samtang sa dugang nga balita national, ginanunsyar sa karon sang Department of Health nga magasugod na ang vaccination rollout para sa A4 category o kanamo ini ang mga frontline essential workers, kag subong man sa A5 o kon indigent families. Apang prioridad sa karon ang National Capital Region bilang epicenter sang virus. Para sa detalye sang sininga balita, maging kaupod naton para sa live report alagad Maria Rica May Pablo. Kasang special coverage. Kasang special coverage. Yung pahayag sa Department of Health nga temporaryo nga mangin limitado pa lamang sa Metro Manila, kag walo ka iban pa nga mga lugar ang pagsugod sa vaccination rollout para sa essential workers kag indigent families. Sa Local Health Undersecretary Myrna Cabotaje, ang expansion sa inoculation program sa national nga gobyerno para sa A4 kag A5 priority groups ang una nga igapanagdag sa National Capital Region, Batangas, Bulacan, Cavite, Laguna, Pampanga, Rizal, Metro Cebu kag Metro Davao. Bangod sa liwat nga surge ng mga kaso ng COVID-19, igasentro sang DOH ang pagprioridad sa mga nasambit nga lugar. Liwat na unahon ng Metro Manila, bangod sa karon amuni sa gihapon ang epicenter ng virus sa Pilipinas, duga nga pahayag ni Cabotaje. Magluwas pa diri sa record sa Pilipinas nga masobra 1.15 ka milyon nga mga kaso ng COVID-19, halos katunga sini nga numero ang nabalhag sa Metro Manila. Samtang saman sa ginastudyuhan sang DOH sa karon ng sesyon nga unahon ng mga opisyales nga mag-facilitate sa registration sa mga botante, kaupod na mga magapanguna sa pagplastar sa mga polling precincts para sa 2022 national election. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Rica May Pablo, 88.1 Kader FM. Kasang special coverage. Kasang special coverage. Samtang sa balita regional, temporaryo sa karon nga ginsarado ang municipal hall sang Banwa sang istansya matapos nga makumpirma nga isa ka public official ang nagpositibo sa nasambit nga lugar. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Champagne Diaz. Kasang special coverage. Kasang special coverage.
Temporaryo nga gin-lockdown ang municipal hall sang Banwa sang Istansya, Iloilo matapos na nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka public official. Sa kumpirmasyon ni Dr. Gregory Lansumili, Municipal Health Officer sang Istansya, mangin epektibo ang nasambit nga lockdown tubtub Mayo 25. Tinutuyo sa nasambit nga tika nga mahatagan sang ligwa ang disinfection sa edipisyo agud nga malikawan nga maglapta pa ang COVID-19 nga balatian ilabi na sa mga nagatrabaho nga mga empleyado. Sa karon wala pa sang report na tuoy sa kung paano nakakuha sang virus ang nasambit nga persona nga nagpositibo, apang padayon naman nga ginapasangkad sang Municipal Health Office ang contact tracing. Sunod sa datos ng Iloilo Provincial Health Office, naglabot na sa 49 ang nabalhag nga kaso sang COVID-19 sa nasambit nga banwa, kung sa din anom mga aktibo nga kaso, anom ang numero sang napatay samtang 29 naman ang recoveries. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Champagne Diaz, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang plano na sa liwat karon nga isarado ang mga resorts kag subuman mga tourism sites sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Ini ang mangin desisyon ni Governor Arthur Defensor bangod sa padayon nga pagtaas sang kaso sang COVID-19 sa nasambit nga probinsya. Para sa pagdulong sang detalye sang sini nga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad John Kenneth Fabrigar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Alam na liwat Coverage. may sarado sa gobyerno probinsyal sa Iloilo ang mga resorts kag iban pa nga mga tourism sites sa probinsya bangod sa padayon nga pagtaas ang kaso sang COVID-19. Matandaan nga una na nga nagpahayag si Governor Arthur Defensor Jr. sang una nga semana sining bulan nga tugutan sini nga padayon nga mag-operate ang mga resorts kag iban pa nga mga establishmento may kaangtanan sa turismo tubtub lamang sa 50% capacity. Nagapati ini nga masarangan sa mga administrators sang mga resorts nga ipatuman ang mga minimum public health standards. Apang sa inisyal nga impormasyon, magapagwas ang executive order ang gobernador buwas nga adlaw na tuhoy sa pagsarado sang tanan nga mga resorts sa 42 ka mga kabanuhanan kag component cities sang Pasay tubtob sa Mayo 31. Dugang padiri, natala na man nga makighinunanon si Defensor sa tanan nga mga local chief executives sang Banwa sang Leon agud nga ipresentar ang nasambit nga executive order buwas nga adlaw. Samtang sunod naman kay Iloilo Provincial Tourism Office Head Gilbert Maring, padayon ang ila koordinasyon sa mga resorts kay iban pa nga mga tourist destinations para sa strikto nga implementasyon sang minimum health standards, kasubong sang pagsuksok sang face mask kag pagsiguro sang physical distancing samtang wala pa ang pinal nga mando sang gobyerno probinsyal. Kaupod mo sa pagtuo o pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang dire-diretso kita mga kaalagad sa balita diri sa probinsya sang Capiz, nagabot na ang cold chain equipment para sa Capiz Provincial Health Office nga pagagamiton nga storage equipment sa mga mag-aabot nga COVID-19 vaccines. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad John Rafael Fabriga. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabot na sa Capiz ang labing una nga ultra-low temperature freezer nga pagagamiton sang Capiz Provincial Health Office bilang preparasyon sa pag-abot sang dugang nga mga COVID-19 vaccines. Personal nga ginbaton ni PHO Acting Head Dr. Alex Nolasco ang nasambit ng mga gamit ng magaserbe nga cold chain equipment sa mga bakuna. Iniamo isa ka microcomputer control, mayaras ang LED or LCD screen, kag mayaras ang negative 40 degrees Celsius to negative 86 degrees Celsius adjustable temperature. Preparasyon man ini isang ahensya sa pagalabutan sa mga COVID-19 vaccines nga nagakinahanglan sang ultra-low temperature. Napalabot man sa pagpasalamat ang talatapan sa gobyerno probinsyal, pinagis na ng effort kag suporta ni Capiz Governor Steven Evan Contreras sa nagapaday nga vaccination program sa probinsya. Dugang pa, naglao mga Capiz PHO nga pinaagi sini mas makapangalagad kag mga epektibo ang pagserbisyo sa gobyerno para sa mga Capiznon. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si John Rafael Fabrigar, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa katabi
Nagpatigayon sang pagsinapol ang Provincial Interagency Task Force agud talakayon ang nagapadayon nga programa sa COVID-19 sang probinsya. Isa sa mga ginpresentar sa nasambit nga aktibidad ang estado sang Capiz may kaangtanan sa COVID-19 kung sa din naghatag sang update ang Capiz Provincial Health Office. Dugang padire, gintalakay man ang ginpatigayon nga COVID-19 vaccination para sa mga A2 senior citizens and A3 para sa persons with comorbidities. Nagapangabay man ang mga health officials sang kooperasyon kag pagpatuman sang protocol sa mga komunidad agun matap na ang padayon nga paglaptas sang makamamatay nga balatian tungod man sa liwat nga pagtaas ang kaso sa COVID-19 sa probinsya. Panawagan man sa mga LGUs, magpalista lamang sa Municipal Health Office agud madala sa master listing ang mga individual nga luyag nga magpabakuna. Kaupuno sa pag-alagad sa Ginoo, pinaag sa pagserbisyo sa tao, ini si Ryle Marvin Smerdomo, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang mga balita nga natipon sa 88.1 Kader FM correspondents. Oras natin mga kaalagad, alas 5:05 na sa hapon. Kagkutob na lamang diri ang aton nga programa, ang Kasak Special Coverage ng News and Current Affair Program sang 88.1 Kader FM para sa padayon nga pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 nga dapat ninyo may baluan. Magakita na kitaliwat buwas nga adlaw alas 4:30 tubtob alas 5 sa hapon diri lamang sa 88.1 Kader FM. Sa pangalan sa ating station broadcast team, sa aton overall chairman is Eminence Jose Cardinal Advincula, Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Lanflor, Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa ating station manager Reverend Father John Dave Ebalia, mga technical directors Engineer RJ Borja, alagad Ningning kag akong partner technical alagad Maria Jean Lorene Balco. So kung naman ang inyo nangin alagad, nangin kaupod ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM Kasak Special Coverage. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagparagwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad May Dorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad niyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Tila ko'y nakalutang na sa langit, ngunit
dito lang tayo, hindi pababayaan ang daan, dinadadating ka. Umabot tayo hanggang dulo, hanggang nang mahigpit aabutin natin ang malataya. Ihit ng iyong ninanais, ngunit maaari ba kahit na pansamantala lang, ikaw muna'y maging akin. Tila ko'y nakalutang nasa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang tayo, hindi pababayaan ang daan, dinadadating ka. Umabot tayo hanggang dulo, hanggang nang mahigpit aabutin natin ang malataya. Hindi man ako nilagay sa mundong dito para sa'yo, para nakatingin ang buong daigdig, bakit ko'y yakap-yakap mo. Hindi pababayaan ang daan, tayo hanggang dulo, hanggang nang mahigpit aabutin natin ang malataya. Kita ko sa'yo mga mata, ang iyong kailangan ako sa magkatala. There is freedom within, there is freedom without. Try to catch a deluge in a paper cup. There's a battle ahead, many battles are lost, but you never reach the end of the road while you're traveling with me. Hey now, don't dream it's over. Hey now, when the world comes in, they come to build a wall between us. You know they won't end. Now I'm towing my car, there's a hole in the roof. My possessions are causing me suspicion, but there's no proof. In the paper today, tales are roaring dark lights, but you turn right over to the TV page. Hey now, don't dream it's over. Hey now, when the world comes in, they come to build a wall between us. We know that you
dull your heart. Only shadows ahead, barely clearing the room. Get to know the feeling of liberation and relief. Hey now, don't dream it's over. Hey now, when the world comes in, they come to build a wall between us. We know they won't win. Don't let them win. Don't dream it's over. Hey now, when the world comes in, they come to build a wall between us. We know they won't win. I look into eyes so far away. There's trouble on the mind. You're losing faith. Hey now, let me hold you. It'll be okay, 'cause I love you till they take my heart away. Remember when you called and said goodbye? You thought we'd lost it all, and so did I. Even if I lost you, I would feel the same. I will love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. I will love you till they take my heart away. Now stronger than before, we've made it through. I never felt more sure because of you. Hey now, are you listening? Can you hear me say, I will love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. I will love you till they take my heart away. I'm here
stay. I will love you till they take my heart away, away, away. I will love you till they take my heart away, away, away. I will love you till they take my heart You know that you were always in my mind, in my heart, in my soul, and everywhere that I could think of. You know that I will always be just fine. I'm okay, I'm alright, I am super, and everything that I can think of. I'm not really, and I'm sorry, 'cause you're not here, lying next to me. So come in and get me, get me, get me. Baby, I'm yours, come in and get me. You'll never be lonely, lonely, lonely. So baby, come in and get me. You know that I have always dreamed of you, only you, in the day, in the night, every waking hour of my life. But not really, and I'm sorry, 'cause you're not here, lying next to me. So come in and get me, get me, get me. Baby, I'm yours, come in and get me. You'll never be lonely, lonely, lonely. So baby, come in and get me. But not really, and I'm sorry, 'cause you're not here, lying next to me. So come in and get me, get me, get me. Baby, I'm yours, come in and get me. You'll never be lonely, lonely, lonely. So baby, come in and get me. You know that I will always be just fine. I'm okay, I'm alright, I am super, and everything that I can think of. But not really, and I'm sorry, 'cause you're not here, lying next to me. So come in and get me, get me, get me. Baby, I'm yours, come in and get me. You'll never be lonely, lonely, lonely. So baby, come in and get me, get me, get me. Baby, I'm yours, come in and get me. You'll never be lonely, lonely, lonely. So baby, come in and get me. Come in and get me. Come in and get me.
halik ng kamalasan. Hinapang mong marahan ng hagdanan para lamang makidlatan sa kaitas-tasan ngunit kaibigan, huwag kang magpapasindak. Kaibigan, isilang sa iyak. Dahil wala rin mangyayari, dahil walang mapapala, huwag pigilan ng pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, may panahon para madapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang maawa sa iyong sarili. Isipin na wala ka ng silbi sa ibang buhalang kalokohan. Bukas sisikat din muli ang araw, ngunit para lang sa may tiyagaan maghintay. Kaya kaibigan, huwag kang magpapatalo. Kaibigan, itaas ang loob. Dahil wala rin mangyayari, dahil walang mapapala, huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, may panahon para madapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang kung ika'y magiging akin, di ka na muling luluha pa. Pag akong ikalolokohin, ang puso kong nagmamahal. Kung ako ay papalarin
Take me as you are, push me off the road. The sadness, I need this time to be with you. I'm freezing in the sun, I'm burning in the rain. The silence, I'm screaming, calling out your name. And I do, beside you here, put out the fire with me and find. Yeah, you lose the sight of your circles. That's what I'll do if we say goodbye to me. It's all I gotta breathe, and all that I see, and all that I need this time to be. The life you gave me, the day you said goodbye. The calmness in your face that I see through the night. The warmth of your light is pressing onto us. You didn't ask me why, I never would have known. Maybe I just falling down. And I do, beside you here, put out the fire with me and find. Yeah, you lose the sight of your circles. That's what I'll do if we say goodbye to me. It's all I gotta breathe, and all that I see, and all that I need this time to me. The life you gave me, the day you said goodbye. If you could only know me like your prayers and and everything between you and me will be to me. So I gotta be in all that I see, in all that I need this time to be. The life you gave me, the day you said goodbye. She's already taken. She's already taken. She's already taken me. She's already taken. She's already taken They said Tell me something when the rain falls on my face. How do you quickly replace it with
summer smile. Tell me something when I'm feeling tired and afraid. How do you know just what to say to make everything alright? I don't think that you even realize the joy you make me feel when I'm inside your universe. You hug me like I'm the one who's precious. I hate to break it to you, but it's just the other way around. You can thank your stars all you want, but I'll always be the lucky one. Tell me something when I'm about to lose control. How do you patiently hold my hand and gently calm me down? Tell me something when you sing and when you laugh. What do I always photograph? My heart flying way above the clouds. I don't think that you even realize the joy you make me feel when I'm inside your universe. You hold me like I'm the one who's precious. I hate to break it to you, but it's just the other way around. You can thank your stars all you want, but I'll always be the lucky one. Don't think that you even realize the joy you make me
know when love is real. But somehow some things never change. And even time has improved the flame. It's burning even brighter than it did before. Got another chance, and if they take it, maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. She smiles, she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. Something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. So she's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my years. But they don't see inside of me. I'm hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Unafraid because his armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat. But they don't see the enemies that lay me at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop
my sword and cry for just a while. I cried for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and look up for a smile. 'Cause deep inside this armor, deep inside this armor, deep inside this armor, the warrior is a child.
pagmamasdan. Mukha mo'y di maipinta, malungkot ka na naman. Kanina pa kitang inaalok ng kwentuhang masaya, parang sa'yo'y baliwala. Sandali nga, teka lang, may nakalimutan ka, di ba't pwede mo kong iyakan? Sige lang, sandal ka lang, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo na ang lahat sa akin. Sige lang, sandal ka lang, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo lang ang lahat sa akin. Dito lang ako naghihintay, lagi mong tatandaan, di ka naman nag-iisa. Andito lang ako makikinig sa'yo, sa buong magdamag sa'kin, di ka baliwala. Sige